O ikadlaw ang libog, mga puso, pila ka mga Ilonggo, ginpili na lang ang himuon, kaladlawan ang problema sa kuryente. Sa riyon, pinagi sila mga post sa social media. Nakatutok John Sala. Sa tag sa ka-social media account naton, kita ang boss, kita ang masunod. Gani kun kaisa dili naton ginapaagi ang aton emosyon, ilabi na gid kun kaugot o kun pagkadismaya. Social media rant kun tawgon sang iban. Subong tanan ng nahalitan sang 3 ka adlaw na nga energy crisis sa isla sang Panay, ang kaugot sang iban ginpaagi na lang sa pagpost. Masami nga nagapost tuhoy sa mga issue si Jason kag sa masami man ginapaagi niya ini sa kaladlawan kung makahalamot ka pamaagi. Wala man nakaluwas sa iya ang problema sa kuryente. Pila lang sa mga post ni amo ang maayo pa sa unang nga tiyempo nga wala sang kuryente, wala man sang blackout. May isa pa gani nga daw luyag na lang sini nga magpakonte sa kada feeder kag kung sino ang magdaog, sila lang ang may supply sang kuryente. Kag syempre bangod bag-o lang natapos ang holiday season. Ginanggid man sini ang power outage sa pagtilaw sa kabuhi nga masulbar lang kung ginapaambit sa tanan ang nabilin sa handa. Sa post naman nga ini ni Art Ryan, daw kasubo nga paraffol bangod kung sinong mapilian, inilang ang pasigahon. Ang historya naman nga sinaryoluhan wala man nagpaulihi. Sa isa niya ka post, nagsiling ining nga kuntani kuno, generator na lang ang ginbutang sa iya wishlist ang exchange gift. Kag sa ini nga post naman, daw kasubo nga announcement para sa opening of lights apang hindi isang plaza o kung sang Christmas decorations kundi isang bugos nga Panay Island. Every time may mga crisis, though part na lang ng isang coping up mechanism, no? Isang mga Facebook users nga naga-meme sila or naga-joke, naga-linangulango, linabutaw, etc. No? So, siguro we just hope na matapos na ning crisis nga ni kag magbalik na gid sa normal ang aton nga kuryente. Apang sa piyak sang ilang mga makahalamot kag kaladlawan nga post online, seryoso ang ila kausa. Kung tani, mahimo sila sa mga tikang para nga hindi amos ni magdugay sang palawig ang blackout ninyo. Kaya madamo gid sa mga mapektuhan halin sa mga ordinaryong tao, no? Pakadto sa mga dalagpo ng mga negosyante. Pisar sina nga gamay nga joke or langas-langas, syempre gusto taman di palabot sa aton mga natungdan nga ang importante nga mabalik insigida ang kuryente tungod kay damo ang nagaantos, especially mga kabataan nga mga tigulang. Also as a worker, no, need mo naman ng kuryente. Upuan kay Hans Discierto, John Sala. 1 Western Visayas.